fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo,
balubala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. Mayara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad yan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Philippine Standard Time, 43 minutos na ang nakalipas sa takna launa sa hapon.
sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Kag sa gihapon ning inyo alagad sa kahanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sang Huwebes, petsa 31 kita karon, no? Sa bulan sang Marso 2022. Bao, katapusan nga adlaw, no? Sang aton siniyang bulan sang Marso kag buwas magaratsada naman mga kabombo, no? Ang bulan sang Abril, no? First day of the month of April kag by the way, sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki kon may sightings na sang bag-o nga bulan, new moon, bagong buwan. Buwas, nakaschedule nga hiwato naman sa aton siniiya nga mga kauturang mga Muslim, no? Ang ila sini nga pagsugod sa ila sini nga sagrado nga bulan, ang holy month of Ramadan. That's gonna be tomorrow mga kabombo, pero kung hindi pagid sa makita ng new moon, the sightings of the new moon, matuo naman siya sa Sabado, no? Sa Abril 2. Pero diri sa Pilipinas, ang Ramadan nakaschedule April 1, and that's gonna be tomorrow, mga kabombo, Friday. Pero kung hindi pagid magpakita ang bag-o nga bulan, ang sightings of the new moon, di matuo naman siya sa April 2, mga kabombo, no? So magaupod naman kita sa aton si makauturang Muslim, no? Sa aton si brothers and sisters nga mga Muslim, mga kabombo, especially diri sa aton siniiyang pungsod Pilipinas, no? Kag sa bugos sa kalibutan sa ila siniiya nga pagsugod sa ila sini isa ka bulan, no? Nga paghiwat sang holy month of Ramadan. Isubong katapusan nga adlaw March 31. Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton sini nga suki, sa mga naka-tune in na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz, 630 sa Lilusuan, sa inyo si tagsa ka mga radyo, no? 630 kHz. Sa hindi malabutan sa gapon, welcome, gina-enjoy kita pinagi sa aton sini nga live audio streaming. Pinagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan, mga kabombo, no? Wala labot sa aton sini nga 630 kHz, no? Ang aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz, 630 sa Lilusuan sa aton sini tagsa ka radyo, kaangay sining radyo sa Walako nga pwede gidya maliso, mga kabombo, no? 630 kHz, no? Nagisigabong nga frequency sa DYWB Bombo Radio Bacolod. So sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, ara na kamo dira. Sige, sa mga hindi malabutan sa aton siniiya nga 630 sa nasiling ko na gani, no? Pwede gid kamo ya ka-log on sa aton si official website ang www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos ng Pilipinas kag sa bugos ng kalibutan. And of course, sa inyo sining mga cellphone, no, nagapamati kamo da karon dira sa aton sini crystal clear nga live audio streaming via our cell phone, no? Kinahanglan ang aton sini iya nga cellphone, mga kabombo, no? Kinahanglan na well equipped kay gin-downloadan ninyo ang inyo sini iya nga mga cellphone, no? Sang Bombo mobile app. Sa mga wala pa dira naka-download sang Bombo mobile app sa ila sini cellphone, kinahanglan downloadan yun na mga kabombo, no? Agod nga mangin kompleto, kompletos regados, well equipped ini kag embedded na ang Bombo mobile app, no? Sang DYWB Bombo Radio Bacolod. So sa pinaagi sa aton sini nga cellphone, no? Pwede kita kapamati sa aton sini iya nga nagasigabong crystal clear nga live audio streaming pinaagi sa aton sini nga cellphone. Kag syempre pa
Hello and kaway-kaways. Aton dira nga nagalantaw, no? DJ Jessie, hello. Sa aton siniya nga mga nagalantaw dira sa Facebook Live, hello and good afternoon, no? Kag subong man sa aton siniya nga mga nagalantaw man sa aton siniya nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Ara na kamo sa aton sini nga YouTube channel. Don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell below, mga kabombo. Okay na kita dira na na-welcome ko na ang aton siniya nga mga pinalangga nga mga tagplamati aton si Masuki. Labi na gid sa mga nagapareser na dira karon ay ho sa aton siniya nga mga mensahe sa aton sa Facebook Live. Ara na ho nagapanguna gid si Carl Alfred Sola Hamandre. No, Miss Just Listening with my Lola Evelyn Sola diri sa may La Carlota City. Mas just init-init gidiri katama no sa may syudad sang La Carlota, no? Init-init gidya. So siling ni Carl Alfred Sola Hamandre, siling ya keep dehydrated everyone. Yes, tuod gid. No may gin-post ka gani ako yesterday. It's all about kung ano kainit-init, kauhaw-uhaw sa nabatsyagan mo, especially kung ikaw ang naga-commute everyday mga kabombo, no? Pertigid siya kainit. So, insakto ng hambal ni Carl Alfred Sola Hamandre, we should keep our body hydrated, mga kabombo, no? Bawal ang ma-dehydrate. Ini kay delikado, no? We should drink a lot of water, and of course, ang aton siniya nga mga liquid bala, no? Mga juices, etc., etc. And keep cool, mga kabombo, no? Bisan ano kadaya ka kabugnaw, imo sini body temp, ano bo? Pero kung mag-ugtas ka, mangakig ka, o may hot-tempered ka, bawte, matalbo ang imo siniya nga blood pressure, basi matumba ikaw nga wala sang pilas. So, kinanglan na magpasilong kita sa sini nga mga inoras, perti giniya, kainit-init, giniyang aton siniya nga, ang temperatura, mga kabombo, no? So, sa subong, since kahapon lamang time na, mag-ulo-unwind, mag-relax, para nga mapanubo ang aton siniya body temperature, mga kabombo, no? So, relax dira, si Miss Just na ang bahala. Pwede ka mo dira kapadala sa inyo siniya nga mga mensahe, no? Pinaagi sa aton siniya Facebook Live, kag subong man sa YouTube channel. Ara na gani sa YouTube channel naton si Abigail Marinas, kag Ivan Cervez, ang aton si mga suki, mga kabombo, no? So, sa tanan dira nga mga nagapariser sa aton siniya nga Facebook Live, kag subong man sa aton sini nga YouTube channel. Hello and good afternoon. Antes pamansang tanan-tanan, yari anay mga kabombo, no? Ang aton siniya nga pambukas nga bahanon para gid sa inyo. Ara na kamo dira abi magsulusandig, mag-idag-idag, agud nga maka-relax, kinahanglan ang aton sini nga body, no? Ma-relax, agud nga makaulo-unwind kita, no? Kay kainit kadaan ti basi bala mag-aso ang aton siniya nga utok, ang aton siniya nga lawas daw kaangay sa na-overheat bala kay isa ka salakyan kay wala pulo pahuway ang bordahe. Di amo man na mga kabombong aton siniya nga mind. Kinahanglan makaulo-unwind kita. Agud nga ang aton sini nga mental health mga kabombo, no? Maano naton, ma-maintainar naton, no? Kinahanglan wala kita sa ginatawag nga mental stress. So ari mga kabombo, yari ang aton siniya nga una nga klase sang pag-ulo-unwind. Una kita mga kabombo sa isa ka matahom nga ambahanon. Ipabati ko sa inyo, ining ambahanon gani, second runner-up, no? Major winner sang ginhiwat ang Bombo Music Festival sang tuig 2000, no? Sadto Ilonggo Music Festival pa ini. Susubong amo na niyang Bombo Music Festival 2000, no? Second runner-up ini. Gin-compose ni Dante Berriong, kag I know may ari ini siya nga ang iya sini nga interpreter that time sa
Grand Performance Night sang Bombo Music Festival 2000 o kung Ilonggo Music Festival 2000, isa ka babayi ang nag-interpret sini. Pero yari ho ang aton ipabati ang version mismo sa nag-compose nga si Mr. Dante Beriong, no? Kay siya man ni ang nag-ambaga ni isang kabuhi ko, no? Nga produkto man sa Bombo Music Festival. He is the composer and at the same time he is the interpreter. So ari ho ang iya sini nga version sa iya sinigin compose nga bahanon longing. I'm longing for you, no? Ginapangita ko ikaw na hidlaw na pungaw, no? Kaga I'm just longing for you, for your presence, for your love. Ihari mga kabombo ang ginapabugalta. Second runner-up sa Bombo Music Festival 2000 ang ining ambahanon aton pamatian interpreted by the composer himself, Mr. Dante Beriong, ang iya sining ambahanon Longing. It's true what they say about losing someone, yet deep in your heart, she's not really gone. The harder I try taking you off my mind, the closer I get back to you. We have time to discover ourselves and endure the pain that we shared, keeping our love secure. You know how I tried making things work out right, but somehow love just slipped away. Slipped away. There's a longing in my heart that just wouldn't die, to hold you close in my arms, not letting go for a while. 'Cause after all these years and after all this time, I find it hard to understand why. Until now, this heart could never say goodbye. It's true what they say about time healing pain, of love that was lost coming right back again. Loving you from a distance is how it should be. It hurts to know how much you still mean to me. There's a longing in my heart that just wouldn't die, to hold you close in my arms, not letting go for a while. 'Cause after all these years and after all this time, I find it hard to understand why. Until now, this heart could never say goodbye. The world keeps on changing, all friends come and go. Deep inside of me, I still love you so. There's so much in life that I wanted to do, and one of them is letting you go. Yet I know there's a longing in my heart that just wouldn't die, to hold you close in my arms, not letting go for a while. 'Cause after all these years and after all this time, I find it hard to understand why. Until now, this heart could never say goodbye. Never say goodbye. There's a longing in my heart that just wouldn't die, to hold you close in my arms,
not letting go for a while. 'Cause after all these years and after all this time, I find it hard to understand why. Until now, this heart could never say. Till now, this heart just couldn't say. Till now, this heart could never say goodbye. Never say goodbye. Wow, katahom-tahom, no? Agree, mga kabombo, no? Second runner-up sa Bombo Music Festival 2000, no? Tuig 2000 pa ini nga winner, mga kabombo, sa aton sini nga Bombo Music Festival, Ilonggo Music Festival pa that time, no? Ang aton si tuigan nga paindis-hindi sa pag-compose sa mga original beautiful songs, mga kabombo, no? Compose si Mr. Dante Bariong, kag ginpabati nato na iya sini nga version man, no? Ang iya sini nga rendition sa iya sini compose nga bahanon, longing. No, I'm just longing for you. I'm just longing for your love, longing for your touch and hug and kisses, mga kabombo, no? Sa aton sini iya nga mga dear listeners, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalawati sa aton si Masuki, no? Tahom baya sang iya sini nga ambahanon, longing, no? Second runner-up. Do you agree? What a beautiful love song. Ay ni mahanon nga longing, no? There's a longing in my heart that just couldn't die, to hold you close in my arms, not letting go for a while. That after all these years and after all this time, I find it hard to understand why. Until now, this heart can never say goodbye. Again, second runner-up ginapabugal tagit produkto sang Bombo Music Festival 2000. Kaya I'm sure kamo dira mga kabombo may ara man sang abilidad, no? Ginhatag sang Dios sa ato, no? Hindi na kamo na magpanago-nago pa. So subong pwede kamo kapanago samtang nga compose kamo sa inyo siniiya nga mga beautiful songs, no? Be ready kay once na magbalik ng aton sini nga new normal kind of life, no? Magabalik mo ng tanan-tanan. Kalakip na ang aton sini paindis-indis sa pag-compose sa mga beautiful original songs, no? Diri sa aton sini iya nga ang Bombo Music Festival, mga kabombo sang Bombo Radio Philippines, no? Sa aton sini iya nga mga dear listeners, ara na kamo dira, of course, no? Ang aton sini iya nga nagayuhom gyud si Jen, siya ginipirmi ang sa akon si Jen, no? Nagahambal nga. Yes, ara na nagkanta na si Miss Jazz. So nasiling ko na gani, I really love the song. Do you, mga kabombo? There's a longing in my heart that just couldn't die, to hold you close in my arms, not letting go for a while. That after all these years and after all this time, I find it hard to understand why. Until now, this heart could never say goodbye. Hilain ko lang no ang melody. Mga kabombo, katahom gid. Philippine Standard Time, 5 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. By the way, good afternoon lang gid sa kay Ma'am Sally. Isa sang aton si Masuki, no? Si Ma'am Sally Auki de Sousa. Ara siya sa Sam Village,
diri sa mga syudad sang Bacolod, no? Together with her apo, Precious Kelly Auke and Lola Belen, no? Hindi magpangainit palangga ko nga apo, keep safe kag puwertigid ka init subong, Miss Jazz. Yes, we all do agree. Eti isa na siling ko na gani, grabe subong ang kainiton bangod kati dry season na kita. Summer is here. It's hot na gid katama, no? So better be careful. Siling pagani ni Rizal de Alunan, gapamati man kami, Miss Jazz. Apo ko man, upod ko, pariho gid sila ni Ma'am Sally, ho. Ang apo niya man, nga nagabugtaw, kay hindi magtulog kay mamati gid sa Bombo Radyo kahapon lamang. At sige, si Rizal de Alunan, good afternoon lang dira sa imo. Rizal de, sa imo siniiyaman, nga apo. Kaga sumuman sa aton siniiya nga YouTube channel, ara dira si Ma'am Juvie Sargent from New Zealand. Hiya, Miss Jazz. Hi, Miss Jazz, watching with you live in my car while waiting for my daughter from fitness swimming. And we have just finished our tap dancing lesson. So now I'm relaxing. Nami nung tap dancing, no? Amo lang ginayang tiil, no? With the making sounds, no? Sa inyo sininga mga top shoes, no? Tap dancing shoes, Ma'am Juvie. Emerson Cordero, hello. Hello, Ate Jazz. Sige. Good afternoon lang dira sa imo, Emerson Cordero. Kag, by the way, no, sa aton sining mga pinalangga nga matag planti sa aton si Masuki, ginaagda ko gid kamo nga magpadalaman, no? Sa inyo siniiya nga mga ang inyo sining mga kahapon lamang, no? Ipadala, i-email lamang sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Hindi gani sa aton siniiya nga YouTube, sa aton sini nga Facebook page, no? Kag subong man sa aton sini nga pwede man ipadala pinaagi sa pagsulat, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man ipadala pinaagi sa koreo. I-address sa kahapon lamang program, care of DYWB, Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Philippine Standard Time, 9 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Magabuya ako anan sa pila ka mga panumdom, magabalik ang atong palatuntunan kahapon lamang, pagkatapos gidamang sini. Please do stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo, mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress.
talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Radyo Bacolod. Number 1!
Paradyo Bombo! Philippine Standard Time. This is 6 minutos na nakalipas. Sa tak na ang alas 2 mga kabombo sa gihapon. Ari kita diri ulo unwind, no? Diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon nining inyo alagad si Miss Jazz. By the way, sa kay Denry ho, nagapadala diri si Denry sang iyang mensahe, no? Sa kay Denry, good afternoon lang gid sa imo Denry, no? Good afternoon, Bombo Jazz. Gapamati naman ko subong sa imo siniyang tingog, mabugnaw. Siling niya, nagakadula ang akon siniya ginabatsyag nga kapaang. Denry akabado ni taga Binalbagan. Thank you so much, Denry. Good afternoon lang dira sa kay Denry. I hope. Good afternoon sa imo, Denry. No, dira sa may banwa sa Binalbagan. Nagalantaw gid ka nagapamati, no? Kag subong man si Ma'am Ana Sinoro, good afternoon. And by the way, happy birthday to my one and only beautiful sister-in-law, no? Si Ma'am Marga, no? Galulan Madrigal, no? Si Inday Gigi, happy birthday. Dira isa man ka noble nga may noble man nga profession, that is as a teacher, no? Dira sa may Bago City. And sa kay Sir Bonnie Abgalan Haipe, my dear classmates sa elementary Bon, have a exciting vacation. Although nga ti condolence ang dira sa imo siniyang pamilya, no? Kay na matcha naman kamo, pero enjoy lang gid, no? Enjoy the beautiful places here. Samtang nga ikaw, no? Naga-ulu-unwind kita, ikaw, naga-bakasyon ikaw, upod sa imo sininga pamilya, ang Abkilan kag Hyper family, no? God bless you, Bonnie, no? Ang akon sini nga dear classmates sa elementary, Bonnie Abkilan Hyper. Baw kadali lang sa iya sini iya nga kadali lang sa iya sini nga bakasyon ho, balik naman dason pero enjoy lang gid anay, no? Salamat gid kay nagapamati gid sila subong hoa. Mga kabombo. Kag subong man si Emerson, no? Nagapamati man kag nagalantaw. By the way, ari ang aton siniya kahapon lamang, today in history, mga kabombo, no? Magbalik kita sa makadali sa aton siniya nga isa ka pinanid sa maragta sa aton siniya kalibutan. This time, kadto kita sa aton siniya world history, mga kabombo, no? Ang aton siniya world history, angot ini. Sino nakakadto? I'm sure damo sa aton nga mga nagalagaw ya, kag may ano ya bala, may tsansa yung nakalagaw, labi na dito ina sa may pungsod Fransya, mga kabombo, no? Sino nakalagaw sa Eiffel Tower? No, ining sikat nga Eiffel Tower, mga kabombo. Nakibulubla ka mo nga sa kaangay nga petsa subong adlaw Marso 31 sa tuig 1889, mga 133 katuig na nakaligad, no? Let's talk about the Eiffel Tower, mga kabombo. Katahom sa sining makita naton sa Facebook Live ang pila ka mga graphics and pictures sa sining matahom nga torre, no? Ining Eiffel Tower, that was March 31 of the same date today, March 31, sang tuig 1889, 133 years ago. Sang ang sikat nga French civil engineer kag architect nga si Gustave Eiffel ang nagpagwagayway sang French tricolor ukon hayahay sa iya sini nga pungsod sa pungsod Fransya, mga kabombo, sa pinakaibabaw, no,
nga parte sang iya sinigin disenyo kagin tukod nga torre. Ang famous nga Iron Lattice Tower nga Eiffel Tower, mga kabombo. So, amo ini nga adlaw kung sa diin natapos gidman sa sulod sang duha ka tuig ang pagtukod sa sining famous tourist attraction dito sa pungsod Fransya, ining Eiffel Tower, mga kabombo, no? Ang pagwagayway ginpatigayon ni Engineer Gustave Eiffel, mga kabombo, bilang simbolo, no, sang pagtapos na sa iya sinigin tukod nga tower, naging suguran ang pagtukod, abi ninyo mga kabombo, ang pagtukod sang foundation sini, ginsuguran ang pagtukod sa itong January 28 of 1887, no? Kag natapos sang Marso 31, 1889. Mga duhaman katuig sa nasilingkod na, no? 2 years ang pagtukod tubtob nga natapos ini sa kaangay nga petsa subong adlaw, March 31 of 1889. Ang gitukod ni Gustave Eiffel nga Eiffel Tower, mga kabombo, no? Yara makitaan sa Champ de Mars sa Paris, France. When in Paris, kadtugid kinahanglan magpa-picture, mag-selfie sa Eiffel Tower, no, para makompleto ang imo sini iya nga panglugayawon, no, didto iya sa may pungsod Fransya, labi na gid sa Paris, no. Ang gintukod ni Gustave Eiffel nga Eiffel Tower, yara makitaan sa Champ de Mars sa Paris, France, nga ginpahimo ini. Anong rason nga gintukod ini? Ginpahimo ini sang gobyerno sang Paris, no, agud nga mangin sadto ha, agud nga mangin entrance, no, daw pagsulod gid bala isa ka entrance arc o kon ang arko, no, kay may ginhiwat sadto nga 1889 World's Fair, mga kabombo, no, isa ka pangkalibutanon nga fair gani, no, naging bongga ini. That is why ang local government sang pungsod sang syudad sang Paris sa pungsod Fransya ang nagpahimo sa kay Gustave Eiffel sa isa ka arko, no, sa isa ka entrance arc agud nga ti dira masulod, no, dira magsulod ang mga bisita from all over the world sa among World's Fair, no. Locally, ang Eiffel Tower may ara ini sang local name. Syempre sa France ang ila sini nga official language ang French, no. Ang local name, ang pagtawag sa mga French people sang Eiffel Tower, hindi iya Eiffel Tower, no. Ginatawag nila ini sa French nga La Dame de Fer, no. La Dame de Fer. So magkadto to, hindi ta ay ari ko di sa La Dame de Fer, no. Uko nang bot silingon sa Ingles na pulong Iron Lady, no. Iron Lady. Kaya daw kaangay siya sa slim, kind of tall lady nga nahuman sa iron, no? So, ang ining observation tower o kung broadcasting tower o kung La Dame de Fer o kung Eiffel Tower, ang may kataason. Ang kataason niya ni mga kabombo is 300 meters o kung 984 feet, no? Ako 4'11", hamakon mo 984 feet. Grabe, no? May tatlo ini ka panalgan, no? O kung floor count. Nanto naton sa Facebook Live, di bala? Ang kabugusan, tatlo gid man, no? Tatlo kaging tangkas-tangkas, no? 3 floor counts, mga kabombo. Tatlo ka daw kung sa ano pa, floors, no? Tatlo ini ka floor, kung panalgan. Kag mayara ini, abi ninyo, para nga makasaka sa babaw, mayara ini sang 8 tanan ka mga lifts, 8 lifts, ukon, ini ba lang daw kaangay sa elevator. Para nga makasaka dito sa pinakaibabaw gid, 8 tanan kabilog ang ini nga lifts ukon elevator, no? Pwede man ini nga malakat pero perti kapoy, no? Ang Eiffel Tower, ginsunod ang ngalan sini sa apelyido sang engineer, sang naghimo o sang engineer sang torre, no? Sang tower, sa nasiling na nato nga si Engineer Alexander Gustave Eiffel o kung si Bonnickhausen dit Eiffel
nga ang company sini amo ang ginkuha agud nga magdisenyo kag magtukod sang amo nga torre o kung sang tower, no? Ining si Engineer Eiffel, mga kabombo, ang may dako man nga kontribusyon. He is not only famous bangod sang iya sinigin design nga Eiffel Tower, pero antes pa man, naging famous ini siya mga kabombo, kay may ara ini siya sang dako man nga kontribusyon sa pagdisenyo sang famous, no, co-equal famous nga Statue of Liberty sang Estados Unidos, no? Kung bukaro naton ang history sang Statue of Liberty sa Estados Unidos, ara manada, no? Nakabarakang ang ngalan ni Engineer Gustav Eiffel bangod nga isa man siya sa mga nag-design sa isa ka parte sang amo nga Statue of Liberty, mga kabombo, dito sa United States. Si Engineer Eiffel ang natawo ini sa Côte d'Or, no? Dito sa pungsod Fransya. Kag natawo ini siya sang December 15 of 1832 kag nagtaliwan sa tong December 27 of 1923, no? Sa edad nga 91 anyos. He was 91 years old when he died. Abi ninyo mga kabombo, napatay ining si Engineer Eiffel sa iya sini nga mansyon sa Rue Rabelais, no? Sa pungsod Fransya. Napatay siya samtang nga nagapamati sa radyo, no? Sang 5th Symphony. Ining sikat nga si Beethoven. Ang iya sini nga ambahanon bala nga Andante. Andante, andante. Amo na? Amo gid man guro, no? Ang ambahanon ni ang 5th Symphony sang sikat nga composer nga si Beethoven nga gihatiguluan Andante. Ahay, amat-amat man lang siya nga nagtaliwa na dulaan sang ginhawa kay ini siyang napatay samtang nga nagapamati sa radyo, no, sang 5th Symphony ni Beethoven nga Andante, no? Ini siyang gilubong si Engineer Gustav Eiffel, mga kabombo, gilubong sa ilang family tomb, no, sa Levallois-Perret Cemetery. Well, sa karon ang Eiffel Tower nga ginakabig bilang tallest structure, no, sa Paris, kag ginakabig bilang global cultural icon sang pungsod Fransya. Pwede gid nga masaka pinaagi sa sa aton si duha ka tiil ang Eiffel Tower from the ground level to the first level. Mga kabombo, abi ninyo sa first level pa lang kunakto naton over 300 steps, no? As is the climb from the first level to the second. Although there is a staircase to the top level, it is usually accessible only by lift, no? Hindi pwedeng asa sa babaw dito mailakat lang kay pertigi kakapoy, no? So by lift o kon by elevator, which is available sa among Eiffel Tower. So nasaling ko na 3 ka count floors kag 8 ka mga lifts o kon elevator sa mga nagabisita dira, mga kabombo, no? Ining Eiffel Tower sa pungsod Fransya, sa Paris specifically, amo ini siya ang most visited monument nga may entrance fee, no? Magsulod kada may entrance fee, amo na nga ginakitaan man sang amo nga pungsod, no? Ilabinigid sa Paris, no? May entrance fee in the world. Kag you know what? Ang mga nagkalaladto diri kag nagsaka sa Eiffel Tower, nagadangat, no? Sang 2015 pa lang niha nga ni statistics, 6.91 million people, no, ascended it in 2015. Kag ang tower, no, ginhimo ini nga monument historic in 1964 kag ginhingadlan ini bilang kabahina sang UNESCO World Heritage Site, mga kabombo, no? Paris Bank of the Saints, no? Paris Banks of the Saints. So ginhimo ini siya nga UNESCO World Heritage Site. That is why nga gina-preserve gid ini kay ara na siya bilang UNESCO World Heritage Site sa dong 1991, mga kabombo.
Amuna kasikat ang Eiffel Tower nga design ni Engineer Gustave Eiffel, mga kabombo. Rason man nga ang gintawag siya nga Eiffel Tower. Ginsunod sa engineer nga nag-design sa among tower nga si Alexander Gustave Eiffel. So, subong gid nga adlaw, no? 1889, mga kabombo, no? Sang natapos sa sulod sang duwa ka tuig ang pagtukod sa sining Eiffel Tower nga ni. That is why March 31 is a very important date sa sini iya nga world-renowned tower, the Eiffel Tower, mga kabombo. Amoy adto nga aton sini kahapon lamang today in history. At least, no, may naibaluan ka mo kung sino nag-design, no, tagtukod sang Eiffel Tower diin ini dito sa Paris, France. Kag ginalatawag ini nila nga sa ila sini nga French language, no, La Dame de Fer, no. Let's go to La Dame de Fer, mga kabombo, no, ang French name sang Eiffel Tower ukon Iron Lady. Dear listeners, no, ang aton si mga kabombo. Philippine Standard Time, 32 minutos na nakalipas sa takna nga las 2, mga kabombo. By the way, good afternoon lang dila sa kay Mami Ami Nalagon, sa kay Tuto Sky. Tuto Sky, good afternoon. And of course, sa kay Romel and Joanna and her husband, no? Kag subuman, good afternoon man gali sa kay Manong Noel Vasquez Marquez dira sa may Talisay, no? Ang Vasquez Marquez family, and of course sa kay dear friend Badid kag Manang Maria Teresa, no? Manang Mate. Good afternoon lang. Manang Tere, no? Maria Teresa. Manang Tere. Vasquez Marquez, no? Good afternoon lang dira sa inyo. Susan Salas, may hapon sa imo Mas Jazz. Ari kami nagapamati, nagalanog ang Bombo Radyo diri sa may Talisay Public Market. Ara na sila sa may Talisay Public Market, I hope. No, si Manang Susan Salas. Sige, grabe gid, mayo gid nga ginatunog juda. Mag-agi ko da sa may Burgos Public Market. Ahay, no? It feels good. Napawala lang ko pero ang mabatian ko sa pila ka mga stalls nga malabayan ko magpauli ko sa hapon, no, dira sa may Burgos Public Market, malabayan ko bombo ang ginapamatian, no? Nagapamati na sila sa drama na during magpauli ako ya, no? Drama ang ila sinig na pamatian. And it feels good, gayuhom-yuhom gid ko. Damo dira sa may Burgos Public Market, nagapamati sa Bombo Radyo, and of course sa Central Market kag Libertad Public Market, no? May hapon lang dira sa inyo sa aton sini iyang mga suki, sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamatiin. Sister Eddie Laos also is listening and watching. Ari lang kami ni Nanay sa Belga Monitor diri sa may syudad sang Victorias. As always, Nanay Sabel kag Eddie Laos sa may Victoria City. Good afternoon. Philippine Standard Time, 35 minutos na ang nakalipas sa takna nga las 2, mga kabombo. Yari na ang aton siniya nga pagbasa sang inyo sini nga mga sulat. Ang aton siniya nga letter sender nagapakilala lamang sa kay Johnson. Si Johnson is from Barangay Tangub, no? Bacolod City, mga kabombo. And Johnson is 43 or 44 ni, no daw. 43. Okay. 43 years old sang Barangay Tangub, Bacolod City, no? Ang aton siniya nga
letter sender sa sining nga hapon. Ang aton sining nga pagpanghagda sa inyo mga kabombo sa gihapon ha, padala ka mo sa inyo sining matahom nga mga kasaysayan. Kay kon aton ina nga mapaambit diri, makuhaan sang leksyon kay inspirasyon, no, mapuslan ginaton, no. Although nga may mga kasakit kita nga nabatyagan sa aton siniiya nga mga nagliligad, pero natapos naman to, no. Ugaling kay kung kaisa bangod sang level, no, sang ginatawag nga pain, no, nga aton siniiya nga na eksperyensyahan sa aton siniiyang mga nangin kahapon lamang, daw hindi naton luyag nga bisan madumduman, no? Pero as part of healing process, kinanglan gina naton nga from time to time bulubalik-balikan. Kag kung kaisa makahambal kita nga ay do hindi mo na ya mabatyagan kung ano to ang imo nga feelings, just like sa mga heartache sang una, no? Do hindi mo na mabatyagan ang feelings nga uy, ginibian ko ni nga klase sang babayi, no? Ginibian ko ni nga lalaki. Pero sa subong nga panahon kung madumduman mo ay you cannot even remember, no, the feelings. But si Bombo Akim kag si Bombo Anthony, mahambal naman sila. Kantahon naman ni Miss Jazz mo ang kanta ni Joey Albert. I remember the boy, but I don't remember the feelings anymore. It used to haunt me so some years ago, reminding of the boy I used to know. And although the melody lives on, they're all but gone. I remember the boy or the girl, but I don't remember the feelings anymore, no? Di amo na sa masami mga kabombo, no? So kung pwede lang, no, nga mapaambit diri sa aton, no, part of healing process, no, pwede gid para nga makuha naton sa leksyon kay inspirasyon, no, naton mapuslan mga kabombo ang inyo siniiya nga mga true to life stories na kung aton diri i-share, makuha naton sang leksyon kag inspirasyon. I-email sa aton si email address para nga di na kamoya mabudlayan. Ang aton sila nga email address, bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, aton si email address, bombo_bacolod@bomboradio.info in small letters. Pwede man, no, pinaagi sa aton sila nga Facebook page. Butang sa inbox o kon private message. Hindi gani isulat, no, sa aton sila nga traditional way of writing or traditional way of sharing our stories through writing kag ipadala, no, sa kahapon lamang program care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2 mga kabombo. Yari na ang aton sininga main menu, pinakamayor, no, nga menu kumbaga sa mga pagkaon pa, no, ang inyong sininga mga life stories, true to life stories. Ang aton sininga letter sender sa sininga hapon nagapakilala gid lamang sa kay Johnson, no. Si Johnson is 43 years old sang barangay Tangub, Bacolod City. Ang kasaysayan ni Johnson iyagin suguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo Miss Jazz kag sa mga tagpalamati
sang imo palatuntunan kahapon lamang. Tawga lamang ako sa kay Johnson. Miss Jazz alias ko lang diha. Pero yari ang akon si matudtod nga ngalan. Open parenthesis, aya sini nga complete name, address, kag close parenthesis, no? Palihog, Miss Jazz, hindi lang pagbasa sa kanginan ang akon sini matudtuod nga ngalan kag ang akon sini nga complete address. Miss Jazz, nagsulat gid ako bangod kay ang akon sini nga problema karon. Angot ini sa akon sini iya nga asawa. Miss Jazz, may asawa ako, isa lang amon sini nga bata. Dutayan pa ini, Miss Jazz, mahulog ang amon sini iya nga bata nga babayi sang nagabusong akon sining asawa. Medyo budlay sa iya nga magbusong, may lang kay ti God's will gid man nga ginatagan kami sang bisan isa na lang kabata sang akon sining nga asawa. Miss Jazz, ang akon sini iya nga asawa sa nasiling ko na, ang asawa ko sa prangkang nga sugilanon, Miss Jazz, daw ara na sa iya ang tanan-tanan nga gusto ko sa isa ka babae. Sadto, Miss Jazz, akuon ko ha. Madamo ako sa mga nanginobya. Sa prangkang nga sugilanon daw gid ko bala, nag-collect gid ko sa mga nanginobya ko sadto. Although nga ti akuon ko, Miss Jazz, may ara man nga daw dululungan sila, pero pulo pangaluyag pa lang ya. That time, wala gid ko yan nag-girlfriend nga dungan, abi. One at a time ang kutuod, Miss Jazz. Pero sa pagpangaluyag ko, ti damo, pwede man mahambal ko nga nagpangaluyag ko sa isa ka babae. Tapos sa piyak ko nga bangga, nangaluyag man ko. Perti man, no? Perti man si Johnson, no? So, kung sa English nga pulong, Miss Jazz, collect and select ako. Pangaluyag ako, kag nagpili gid ako, Miss Jazz, sa akon siniiya nga pangasawon. Ugaling kay ti amo ini ang amon si problema, nga una-una daw hindi kami makaangkon sang bata. Pero at least, inatagan kami sang Dios sa isa ka bata, Miss Jazz. So, sa nasiling ko na sa tanan, amo ni siya ang akon sinigid nga naluyagan, tanan nga gusto ko sa isa ka babae, Miss Jazz, yara na sa akon siniiya nga nobya sadto, kag nangin asawa na sa karon, Miss Jazz. Pero, ang sakto ginahambal sang hurubaton, Miss Jazz, nga sa isa ka tawo may ara ginaya malain nga batasan, no? Ang ginatuwag bala nga negative nga trait of a human being. Hindi lang siling tanan-tanan manami, kay ti nobody's perfect. Amo nang rason, Miss Jazz, ko nga nagsulat ako. Sadto, ining asawa ko, Miss Jazz, may pagka-imonan ini siya. Sadto, sang nagapangaluyag pa lamang ako sa iya, naibaluan ko naman nga jealous type of a girl, ining akon sa iya nga ginapangaluyagan pa lang sadto, kag nangin asawa ko. So, para sa akon niya, do kanami, bala, Miss Jazz, para sa akon, do ka sweet sa iya, kag dito pagid nga nagtubo ang akon siniya nga luyag sa iya, Miss Jazz. Pangod sa iya siniya nga pag pulupangimon from time to time, wala ko nabatyagan ang ginatuwag bala, Miss Jazz, nga daw makuga ako, no? Kay sweet man lang, kaka-cute sa iya siniya pagpangimon, samtang nga nagapangaluyag pa lamang ako. Kag labi na gid sang nangin nobya ko siya, Miss Jazz, no? From time to time nagaano na siya, nagapangimo na siya sa akon. Pero sa amuto nga panahon, antes man kami nagpakasal, wala ko sang nasugatan gid abi nga dako nga problema sa among relasyon when it comes to jealousy nga ginatawag. Kung kaisa gani ako pa ang daw grabe magpangimon sang kami na, Miss Jazz, sa nibaluan ko nga mahinaga ay pa sa iya nga pangaluyagan siya, tiga pangimon ko na, Miss Jazz. Siya amo man sa nasiling ko na gani kasatol sa iya siling nga pagpangimon, wala ko problema. Pero, Miss Jazz, sang nag-asawahay na kami,
labi na gid sang abi ko anay isang nagbusong siya bala kay ti sinasiling ko na galit mabuday siya magbusong. So kung ano ang iya nanamian, kung ano ang hindi na nalainan, ginahimo ko gina Miss Jazz. First time ko nga nag-experience siya nga grabe gid ang pagpangimon sa akon asawa sang ini siya ang nagabusong sa amon sini nga bata. Di siling ko gani, siling ko kay bangod kay pregnant ang akon sini nga wife, gin-inchende ko gid Miss Jazz. Pero sa prangka nga sugilanon, kung hindi lang siya nagabusong that time, siguro Miss Jazz, dumahambal ko nga madulaan ako sang pasensya. Grabe gid Miss Jazz sa iya sini nga pagpangimon. Pero kay siling sa akon sini iya nga mga ginikanan, kag ang iya sini iya nga mga ginikanan man, kag ang mga abyan ko, kag ang nagahambal sa akon nga pasensya halang kay balaan mo nagabusong amo ginaiya. Tiginin tiyende ko gin Miss Jazz kung kaisa daw nahambal ko bala nga iuli ta kakaron sa imo si maginikanan. Kay daw wala na sa lugar ang iya sini nga pagpangimon sa akon Miss Jazz. Ti gin-inchende kung ano lang da ang gluyag niya himuon ko para lang gid nga mangin matalunsay iya sini nga pregnancy kag sinasiling ko na gani Miss Jazz pasalamat kami kay nagbusong pa siya kay bulubudlay iya sini nga pag busong, Miss Jazz. So, muna, gin-inchende ko siya with all the love and support and understanding akong kaisa gani daw maritira na ko. Kay halos tanan-tanan, Miss Jazz, nga mga kilala ko nga mga babayi, ginpangimunan niya. Amo na ako kung gabusong isa ka babayi mo, may ara nga kontrahon niya ka na, may ara man niya nga pangimunan niya ka, may ara man niya nga pangitaon niya ang imo siniya nga baho, nga kung ara ka naman sa tupad niya, awayon niya naman ka. Kaya muna ko no Miss Jazz. Di syempre ako naman niya bilang bana, understanding gid ako katama. Bisan nga daw mahambal ko nga daw, to hindi na niya amo ang yan siniya pagpangimon haw. So sang nagbata na siya Miss Jazz, okay na. Okay na kami. Nagpasalamat kami kay may bata na kami. Pero Miss Jazz, diri ko nakilala gid ang akon sini nga asawa kung ano siya gali ka jealous type nga klase sang babayi. Sumugod nga samtang nagadako ang amon sini nga bata Miss Jazz. Sang ginapangaluyagan po lang siya nakon sa nasiling ko na do kasato lang aya sini nga pagpangimon. Pero sang manug 3 na, manug 4 na ang edad sang amon sini iya nga bata, diri na Miss Jazz nga daw hindi ko maagwantahan ang iya sini pagpangimon. Ultimo ang amon sini Miss Jazz nga timbang sa sulod sang balay nga madugay naman gani nga timbang nila nga ginpasubli sa amon kay ti sa nagbata siya ang ila sini nga timbang sa iya sini pamilya ginpasubli sa amon bali sa iya abi kay ti bag-o siya bata ti dira na sa balay. Ahay, makaluluoy man mining balang doon natuon na lang sa manghod namon. Ang ining timbang nga amo man ang nagayayaya sang gamay pang amon si bata. Kag amo man ang nagalabas ang amon siniiya nga mga lago. Ginahimu-himuan niya bala kami Miss Jazz sang hindi amo nga istorya. Do ginaangot-angot niya kung ano ang amon siniiya nga mga giho. Isa sadto ka best Miss Jazz naglalain gid ko. Kaya pag-abot na kon sa balay, siyempre, ato siya sa ibabaw. Babaw dalo, mang amon sini nga balay, Miss Jazz mo. Di ko magtamwa kada sa 2nd floor, although nga gamay man lang, pero galing kiti babaw dalom, pagtamwa mo da, kaya ara na dang amon sini nga room, pati ang kwarto sa amon sini nga anak ka babayi, ti ara man dira. Ti nabatian niya guro nga nag-abot ako, ti manog panaog siya. Ginunahan ko syempre, kaya ti nanuktok na ako, ginunahan siya sa amon sa timbang, ang ila timbang sa una sa ila balaygid, agin subli namon, kay para sa iya sang nagbata na siya sa amon anak. Ginunahan, kag medyo malambing bala ini, ang amon siniiya nga timbang, kag nanginyaya sa amon nga bata sang gamay pa. Malululambing ni kag, humulin sa una Miss Jazz, pala ano kuya, pala sunlog kuya. Di pag-abot ko,
Naghambal ko kay ay abi ko anay asawa ko. Aw, hindi ka maghalok sa akon? Di nagutoy-utoy man ang amon siya timbang Miss Jazz. Baw pagtangla ko ara gid siya, nagalantaw siya sa amon. Di wala man lang to sa ako niya, baw ato gali sining ko, ato gali ang asawa ko yaho, ang gwapa kong asawa. Baw abi mo Miss Jazz, ang ginhimo niya imbes nga makadlaw siya, ginyamiran niya ko. Pagpatapos, wala niya ko gisugat. Wala siya nanaog. Nagsulod siya sa amon nga kwarto, kag nagbanggid ang amon sining kwarto. Do wala man niya maan ang amon si timbang Miss Jazz, pero ako ya, nabasahan ko na. Kay amat-amat na, nga nagapakita sa iya sining grabe nga pagka-jealous ng akong sining asawa. Kadamo pagin Miss Jazz sa instansya nga ginahimo ini sang akong sining asawa. Kag samtang nga ginasulat ko ni gani Miss Jazz, siguro kun isa-isahon ko ang iya sining nga klase sa mga pagpangimon sa akon, siguro Miss Jazz, ano kagid, takan kagid. Ako ya gani Miss Jazz sa prangka nga sugilanon, do ginatakan ako sang pagpangimon sa akon sining asawa. Pero bangon siguro kay ti palangga ko siya. Palangga ko ang amon sining bata. Hindi ko luyag nga magbulagay kami. Pero abi mo Miss Jazz, prangkahon ko ikaw bilang lalaki, kun amo ini ang sitwasyon namon sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Laka lang na yan, Miss Jazz, nga daw kalinong sa amon, kag wala pangimon, laka lang na iya. Pero, kung amo ini ang nagakatabo sa amon, Miss Jazz, siguro kung hawot-hawot lang ang akong sininga paghigugma sa asawa ko, dugay na kami, nagbulagay nga duha. Miss Jazz, grabe gid ang akong siniya nga pag-antos. Kag ang pinakamalain gid Miss Jazz ko nga naghambal ko nga magbakasyon ako anay sa amon siniya nga lugar sa akon si maginikanan. Atong time Miss Jazz, nga nakita na kami sang akon sini nga pakaisa nga babayi nga naghalin sa abroad. Arab lang when we say kung maghalin gani sa abroad Miss Jazz, blonde ang buhok, kati syempre nurse tong akon sini nga cousin. Although nga hindi ko siya first cousin, although distant relative ko siya, pero natuon siya sa pagkapakaisa ko na lang abi Miss Jazz. Ginakabit ko siya as second cousin. Wala gid ko kabalo Miss Jazz nga naglagaw gali ang akon sining asawa kag ang akon sining anak sa isa ka mall dira sa May Bacolod. Sa isa ka dako nga mall. Wala man ko kabalo nga atod sila didto, nag-text sa akon sining cousin nga pamahawan niya ko kay close ko ni nga cousin ko mo. In fact, kilala man ini sa akon si asawa. She knows nga my cousin ako, distant relative ko nga ato sa abroad, kaya nag-work as a nurse. Pero wala siya bala Miss Jazz na nakakita nga naglain ang dagway kag ang buhok sa akon si nga cousin, nakita ilang sang time nga simple pa ini. So sa naglakad kami sa mall Miss Jazz, nakit-anay kami sa sining akon sini iya nga pakaisa. Kag wala ko kabalo nga ato man tong akon mag-iloy. Bawa hamakon mo Miss Jazz nga nagakaon-kaon gid kami. Nakitaan ko ang akon sining asawa. Pagkakita ako Miss Jazz, siling ko na sa cousin ko, uy ara ang akon sining asawa kag anak ko, ipakilala ko siya sa imo. Nga mo na bala Miss Jazz, kiti wala sila nakit-anay personal sa social media lang. Yan mo Miss Jazz, kiti gatalikod ang akon sining cousin sa ila nga ginatamhamtangan, ginpaypay ko kag gintawag ko. Wala malang bala Miss Jazz nga amo na kasamin niya, nagkusmod kag naglakat. Di pagbalikid sang akon sining pakaisa, nakita niya gid ang pagkusmod kag paglakat sang akon si asawa kag akon sining anak. Kung tani Miss Jazz, ang akon buhaton, lagson ko sila. Kay gusto ko nga updon namon sila syempre. O galing kay kabalo na ko kung anong matabo. Nga awayon niya ko kay nagapangimon siya. Wala gid siya kabalo Miss Jazz nga akon si upod, kasin ko. Pag abot ko sa balay, handa na ko. Grabe na iya sininga hibi sa sulod sang kwarto namon. Sin ko gipamangkot ko siya, ano ang rason nga nagahilibion ka? Gipamangkot ko lang siya una-una Miss Jazz. Kay wala gid ko ya sang sala. My conscience is clear. Kasin ko ya ang akon sining upod. Siling niya gusto na niya kuno nga magbulag sa akon. Bangod kay
Nakita niya sa iya sini nga duha ka mga mata nga ginaluiban ko siya. Kag blonde pa kuno ang buhok. Doon nakayuhom pa ko yung message sa iya. Iilis mo ko ya sa blonde nga buhok, nga babayi, kag sexy. Sexy ng akong sina cousin. Siyempre, she came from the other places, no? Ilain ang iya sini nga aura. Miss Jazz, ginalaw ko lang siya nga maghambal kung anong ginaano niya, ginabatsyag niya. Hasta na lang hambal ko sa iya. Nakahibulog ka kung sino to ang upod ko? Di ba lamang ginahambal ko sa imo nga cousin ko nga nurse sa Amerika? Kilala mo siya? Kay friend mo man siya sa Facebook? Nakahibulog ka ba lang nga siya to? Na gusto niya ikaw makitaan ka nga aton sini nga anak? Una-una, Miss Jazz, daw ginano niya pa, binutig ka naman. Hindi ka lang gusto yung nga nadakpan ka na. Kaya mo to, Miss Jazz, ang akig ko. Intawagan ko ang cousin ko, kagin pahambal ko sila nga duha. Siling ko ha, istoryahon mo ang cousin ko ha, nga hindi ka magbinastos. Gusto ko lang i-prove sa imo nga cousin ko nag-abot. Kaya mo to, Miss Jazz, huya-huya man siya. Nag-istorya sila. Kag napangay man siya sang patawad, nga ako no nga naglakad siya kay kalain ko nung sa iya sinipamatsyag. Pero nakaibalo na to yung cousin ko. Kaya wala ko sila, ginlagas ang ako siya bata. Kaya kabalo ko nga awayon niya ko, nag-pour out na lang ko sa cousin ko. Nga amo na karon ang akong si problema, ang pagka-imunan sang akong sining asawa. Amo gito, Miss Jazz, ang do hindi ko bala mabaton, nga siling ko, mabakasyon na lang ko anay, sa amon siniiya balay sa akon mga parents. Nambalan ko siya kung sigihon mo pa na ang imo siniginahimo. Wala ko ya sala, Miss Jazz. Sana siling ko na gayat, Miss Jazz, kung hawot-hawot lang ang paghigugma ko sa asawa ko, dugay na kami, nagbulagay. O galing kay palangga ko gid siya, palangga ko gid ang amon sini nga bata. Hindi ko gusto nga mangin, produkto siya sang broken home kag broken family. Sa karon, Miss Jazz, every day daw gahawat-hawat ang akon siniiya nga balatyagon nga ti hugis akanami gina sa iya and I love her kon wala siya wala siya nagapangimon. Pero gahawat-hawat ang paginawa ko kon possible kon ano naman ang akon siniiya nga sala kag imunan ni naman ako. That is why careful na ko gani sa amon sini nga timbang sa sulod sang balay. Careful na ko, wala na ko yung nagadugsing. Ay kung kaisa amo na ang rason na ako nung nga kapaladugsing ko sa amon sini nga timbang. Di amo na, kung ano ang mga hindi gusto ginahimo ko, Miss Jazz. Pero ang ako lang siniiya kong tani, ang kabay pamakuan man sinisang leksyon ka inspirasyon sang imo sini nga mga tagpalamati, Miss Jazz. Ang akon siniiya nga kasaysayan, nga ipaambit, nga hindi man pagpatamaan. Kaysa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, kung kaisa, hambal ko na gani, no? Gusto ko nga magbakasyon na lang sa amon siniiya, sa amon sini nga balay. Bangod kay ti amon ni ang ginahimo sa akon sini nga asawa sa akon. Miss Jazz, ano akon si buhaton? Kag kung ano ang akon sini nga himuon, kay basi bala. Mag-aabot ang panahon nga magrintoy man ang ulo ko, kag basi bala nga mangintunaan sa amon sini iya nga pagbulagay sang akon sini nga asawa. Miss Jazz, paliw hatagi ako sang laygay. Ay kung kaisa, hindi ko matungkad kung ano pagid ang buhaton ko. Ya hindi na siya magpangimon sa akon. Paliw hatagi ako sang laygay ang tagpadala si Johnson, alias Johnson, sang Barangay Tangub, Bacolod City. Johnson is 43 years old, mga kabombo. Hello again sa classmate ko nga si Bonnie Abkilan Haipe. Ara na ha, nakita mo na ko sa Facebook. Natultulan niyang kahapon lamang. Si Bonnie is a friend, classmate sa elementary kag nagabakasyon. Good PM, but we just hope to see you together with Mary Jane, Catherine, Leslie, no, kasi sa iban pagid sila Lane,
aton sini nga mabarkada sa elementary kabay pa, no? Puros mo kita sako, abi. Ti ikaw naman niya, ti have your time gid sa imo si pamilya, kay laka lang ka magbakasyon, no? Stay safe and God bless you, Bon, no? Kag sa imo sini nga family, ang Abkilan kag Hype family. By the way, sa imo Johnson, no? Ahay ka sakit man. Kag para sa akon daw, ka-unfair, no? Hindi lang daw, ka-unfair sa imo sini nga wife, din pa siya kita sang asawa nga amo ni man, sang bana nga amo ni man, nga grabe ang pagpalangga sa iya. No, din pa siya makakita sina. Kag unfortunately, ang iya sini ginapato-pato sa imo tanan lunsay mga wala sang kamatuoran, no? Kag para sa akon daw makahuluya ang ginhimo niya, no? Sa isa ka tawo nga nagapangimon, okay lang na ya sa mag-asawa. Slight, no? Do ka slight lang ang pagpangimon kay ang kadtuan sina lambing-lambing, no? Okay, sa amo na mo imon-imon tapos lambing-lambing, makuha man lang muna sa lambing, no? Pero kung dalom na gid nga pagpangimon to the point nga nagahimo-himo na istorya is because nga ara na da sa mind. Sa nasiling ko na gani ever since kami amo ko ni nga mga kasaysayon ho, ginaano ko ginahambal ko it is a green monster nga nagaut-ut sa aton sini panghuna-huna hasta na sa aton sini tagipusoon, no? Amo na, so kinahanglan ma-heal ni ang asawa mo, no, Johnson. Ano abi man, kay wala ka man yan sa may ginahimo nga malain. Daw iya lang ginaya siguro may ara na siya nga past, no? Kung sa psychology pa, no, kay suno pa sa imo sang ginapangluyagan mo siya, makitaan mo naman nga pulo pangimon na po slight lang. Sa iya siniguro yung nga personalidad, no? Kung sa psychology pa, base may mga nagkalanabo na sa iya past nga kaya mo na kung nga jealous type siya, no? Kag nakitaan mo gid subo nga ang pinaka-worst gid sa pagka-jealous ng imo sining asawa. Why not, Johnson, no? Istoryahon mo gid, heart-to-heart talk ang imo sining asawa. Iplastar mo. Gaan mo siya warning. Ang konsigihon mo ni, apisan nga palangga ko gid ikaw, palangga ko ang aton sining nga bata, no? With all my love for you as my wife and for our family, matabon-tabunan ni. Pero hasta hambalon mo siya, i-warningan mo siya, I'm just human being. I'm just tawo lang ko, nga base pila ka adlaw. Ang akon siniiya nga pasensya sa imo, mabugto, kag base, amo ini amang tunaan sa aton siya nga pagbinulagay. Hambalon mo gid siya, prangkahon mo gid na siya, wala ka pa nakahambal sa iya, Johnson. Amuhon mo na ang asawa mo, no? Kay i-assure mo siya nga palangga tagid ka. Bangod sa akong pagpalangga sa imo, ginatabon-tabunan ko lang ni ang imo sini nga pagka-jealous nga daw hindi na matulon. That because of my love for you and our daughter, padayon sa gihapon ng aton si pag-upod. Pero panumdumon mo siya. Konsigihon mo ni na wala man lang kuya sa may ginahimo nga sala. Honest to goodness, wala ko sa may ginahimo nga sala. Hindi mo ko pag himo-himuan sang mga istorya, no? Kag brave for your wife, no? Ang kinanglanda sa iya, siguro healing, pamangkuton mo siya, may natabo sa una sa imo family, nga ang pagpangimon mo niya daw kagrabe gid, no? Kay wala ka man niya sala. Mangimon ka malang ya kung may ginahimo ka nga sala mo. Although nga kung monster na nada, ang green monster na nada, ginahimo-himuan niya ka sa istorya, it's a different story, no? Na wala ka na sa may ginahimo, pero may ginahimo ka sa iya sini nga panghuna-una, kag magalabot na sa iya sini iya nga feeling, sa iya sini iya nga balatyagon, no? So, Johnson, istoryaha ang imo sini iya nga asawa, no? Ipabutya gid, iula ang imo sini nga feelings, kag lain man da, o kung maayo man da, tanan-tanan, ipaintindihan mo siya, nga tawo ka man lang, nga basi pila ka adlaw, o basi bala ko maimpito ka, basi matapayan mo man siya, o whatsoever, no? Itawo ka man lang, no? Apisa nga palangga mo gid ang wife mo, ang imo sini nga family. No? Until when nga makaintindi ikaw, no? And don't forget to pray. Pray ka mo together, no? Kabay pa nga makapangayo, makamarasmas ang imo sining asawa. Kag pangamuyo gid ka mo.
anhon mo siya nga, kuhaon mo na da ang imo siniya nga monster sa sulod sa imo sini nga panghuna-una. Bailuhan mo na sa mga, maybe read the Bible, no? Ianhon mga memory verse para nga ayan sini nga mind amo na da iya ang magahari kag indi na iyang mga ang green monster da nga amo nagaut-ut siya sini nga mind. As long as wala kaya sa may ginahimo nga malain Johnson, no? Kinanglan magtarong na ang imo sini nga asawa. Kay sinasiling mo na gani, basi pila kadlaw amo ini ang mga tunaan sa inyo sini pagbinulagay, no? Help your wife, no? Nagkabay pa nga ang wife mo makamarasmas man. Pray together. Pray together. Ask forgiveness from the Lord. Ask help from the Lord. Kag ask strength, no? Ang pagpalangga amo ang magapangibabaw siya sa panghunahuna kag feelings sa tion nga magpangimon siya ti ma-overcome niya na bangod kay because of the love and pagkahadlok niya sa mahal nga makaako. Kag ang iya sini iya nga pagkahadlok man nga base amo na ini ang mangitunaan sa inyo sini iya nga pagbinulagay, no? Johnson, thank you so much sa imo sini matahuman nga kasaysayan. Kung kamo may naman sa kasaysayan ka ang sini, pwede niyo gid ipadala. Ari lamang kami diri, no, sa second floor sa CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Pwede man mga kabombo, no? I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Before we say bye-bye, ari anay aton si Words of Wisdom. Bye-bye, Bombo Anthony. Timing gid, no? Aton nga Words of Wisdom from the precious words of God from the Holy Bible. This is taken from the book of Psalm, chapter 27, verse 1. Dira nagahambal. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? Sa sini nga mga panahon, damo kita sang ginakahadlukan, no? Do halos tanan, no? Especially when it comes to our health, no? But the Lord is our light and our salvation. Of whom shall we fear? The Lord is the strength of our life. Of whom shall we be afraid? Psalm 27:1, mga kabombo, no? God will put His angels in charge of you to protect you wherever you go. Wala kung kaisa nadlok ka, bangon mag-travel, basi magkala-aksidente, amo ni tanan-tanan, itugyan sa Diyos ang imo sini nga fear man, no? Kay may ara siya sa ginatuwag mga angels, no? Ang aton sini nga guardian angel who is in charge to protect us wherever we go, no? Mga klase sa mga fears naton, mga kabombo, sa Psalm 91:11 ara na damo, God will command His angels to protect you wherever you go. Isa sa mga fears ta, especially sa aton pamilya. So that is why we are praying, maglakat sa kabay pa ang traveling mercies ng Diyos, maangkon mo para nga maging safe ang imo sini na travel. Mga kabombo, salamat kayo sa inyo sining pag-upod. Wala kita sang panahon. Inisagapon ninyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1! Basta Radio Bombo!